Alagad Radio 100.5 FM. Ang tingog sang hinuban. Why nailain pa? Lamiaw eh. The hottest DJ mixing the beats. Beats. Mixing the beats. Roll it up. Say you got a girl. How you want me? How you want me when you got a girl? There's only one station that offers news and music better. Rockin' and rockin'. Abyan may nga gadira sa imo kag welcome gid sa aton nga palatuntunan ang Ilonggo Daily Light from God's Word Radio Broadcast. Ini nga aton programa ginapatuhoy naton ini sa mga Ilonggo speaking listeners and viewers dira sa Hinubaan, San Jose Sipalay City, Kaliling Kawayan, Mulubulu Kawayan, sa Ilog, bisan pa dira sa Tapi, kag sa Bantayan B, Cabancalan City, kag dito sa Ubos ang Kamingawan, kag ang Daan Banwa, Cabancalan City. Karon sa aton pagpamalandong sining pulong sa Ginoo ang Hebrehanon kapitulo 12 bersikulo 1 kag 2 amo ini ang aton hatagan sang aton nga pagtalupangod sa sini nga aga. Busa sanglit kinalibutan kita sing tama kadako nga panganod sang mga saksi. Isikway ta ang tagsa ka kabugatan kag ang sala nga nagatapik gid kag magdalagan kita nga may pagbatas sang dalaganon nga ginabutang sa aton atubang. Nga nagatulog kay Jesus nga pangulo kag manughimpit sang aton pagtuo. Natungod sa kalipay nga ginbutang sa iya tubang nagbatas sang krus nga nagatamay sang kahuluy-an kag nagalingkod sa tuo sang trono sang Dios. Kabay nga ang Ginoo magadugang sang pagpakamaayong nga espirituhanon sa sining mga pulo nga aton ginbasa. Magapangamuyo anay kita. Dios nga balaan umay namon, salamat nga sa sini nga adlaw makapadayon kami sa pagpamalandong sang imo balaan nga pulong. Kabay ang pagpanghangkat nga magatan-aw lang gid sa imo, agod nga makapadayon kami sa paggalagad kag sa pagpangabuhi para sa imo kay mian kag kadungganan. Magapabilin gid sa amon nga mga kabuhi sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Abiyan karon nga aga aton nga pagpamalandungan nga kita maga-focus, magatan-aw, magatulok dira sa kay Ginoong Hesus. Sa sini nga kalibutan gin laragway sang agsulat sa Hebrehanon nang aton man nga pagpangabuhi kag pag-alagad ginkilala ginisip subo nga isa ka dalaganon. Kinanglan magadalagan kita sa sining espirituhanon nga dalaganon nga gintugyan ginhatag sang Dios para sa aton. Kon sa aton pa sa tapos nga ginsulat sang authors ang Hebrews chapter 11 nga nagalaragway kag nagapahibalo na nungod sang pagtuo o kung pagsalig nga makapahamuot Hebrehanon 11:6 sa Dios. Ginhatagan kita diri karon sang challenge nga kita man magatulok, magapadayon sa aton nga pagsalig kag pagtuo dira sa kay Ginoong Hesus. Kay siya man ang aton nga modelo sa pagkabuhi nga makapahamuot sa Ginoo. Ang pagtuo siling sa Hebrehanon
Kapitulo 11, versikulo 6 sa English. But without faith, it is impossible to please Him, meaning to please God. For he who comes to Him must believe that He is existing, and that He is a rewarder of them who diligently seek Him. Kung magsiling He is a rewarder of them who diligently seek Him, may interactive kita nga Diyos. Isa ka Diyos nga hindi lamang nagahimo sang mga actions, kundi Diyos nga nagahimo sang mga reactions man sa aton nga mga kabuhi kag pag-alagad sa iya. Ang aton kilalahon amo ini nga ara siya, naga-exist ini nga Diyos. Ikadua, nga ini nga Diyos naga-respond sa aton. Kag ang iya response, amo ini abyan, nga siya nagahatag sang rewards sa mga tao nga matutong, mapisang, makugi sa pagpangita sa iya. Kag siling sang author sang Hebrews, aton isikway ang duha ka butang agon nga hindi gid mahinay ang aton nga pagdalaga, kay ini nagahatag sang kabug-at sa aton nga pagdalaga, sa aton pagkabuhi sa mga Kristiyano. Ang una nga isikway naton, amo ining mga butang nga sala gid, mga sala. Kag aton isikway man ang mga kabug-at sa aton kabuhi. So let us reject the wickednesses, the sins, and then let us also reject the weaknesses. Ining mga weights sa aton nga kabuhi. Ining weights abyan, mga maayo, tarong, legal ini nga mga butang, pero kung mangin balabag na ini sa aton nga pagpangabuhi nga Diyos nun, kag sa aton pag-alagad para sa kaymian sa aton Ginoo, nahimo na ini nga gapos, talikala. Nahimo na ini nga higot na hindi kita makagiho sing maayo, makapalapnag sang maayong balita, makapalapad sang buluhaton sa Ginoo. Kag nga mangin unable kita sa pagdala sang himaya sa aton Ginoo. Ang challenge diri kay may model kita. Kag ining aton nga modelo amo ni siya si Ginoong Hesus. We are to fix our eyes on Jesus from the start. And he is the one who who pioneered our faith, and he is the one who will complete our faith. Ano ang ginhimo ni Ginoong Hesus? Siya nag-antos sa mga oposisyon sa mga makasasala, kag nga siya nagpakamatay dito sa cross. Hindi bala nga bisan pagani si Pedro hindi gusto nga siya magkadto sa Jerusalem kag magaantos kag nga mapatay. Maayo man nga handom kuntani ni Pedro, pero kung kaisa abyan, may mga handom kita nga gamay, ubos, kag nga supak ina sa kabubuton sa atong Ginoo. Because God has a greater, higher, siling naton nobler kind of desire for us. Kag kinanglan magpangamuyo kita nga may kaalam kita sa paghangop sa pagpangita sini sa aton kabuhi. Karon ang pamangkot nga ang ginhimo yadto ni Ginoong Hesus. Suno pa diri sa bersikulo 2 sa ikatatlo nga bahin, for the joy that was set before him. Because of the joy he knew would be his. Ano nga kalipay?
Pinaagi siyang kamatayon, mabayaran ang iglesia. Pinaagi sa iyang kamatayon, naghatag sang kahigayunan nga maestablisar inang iya pangasawunon nga amo ang iglesia. Siya amo ang ulo, sinang lawas nga amo ang iglesia. Si Ginoong Hesus amo ang naghimo sini nga building sa diin magaistar ang balaan nga espiritu. Ini nga building amo ang iglesia. Kalipay niya ina nga makaaman siya sina nga mga paagi agod nga matuman ang handom sa kamay kag nga siya mabulahan, maka-experience sa ginatawag joy. Now, ang pamangkot diin na karon si Ginoong Hesus, para siya sa God's right hand, who for the joy that was set before him endured the cross, despising the shame, and is set down at the right hand of the throne of God. Wala siya sa wala nga bahin sang trono. Inang wala nga kamot abyan suno sa mga kultura sa mga Indiano para na sa mga mahigko nga mga buluhaton, pero ang tuo para sa mga matinlo nga mga trabaho. Now si Ginoong Hesus ara sa tuo nga bahin sang trono sang amay, kay siya amo ang aton mediator, siya ang aton intercessor, siya ang aton advocate. Tatlo ka mga ministries ni Ginoong Hesus ang iya ginahimo subong ara siya sa tuo nga bahin sang trono sang amay. Kung sa aton pa abyan kung ikaw kag ako makasala, ang naga patunga kag nagadepensa sa aton 1 John 2:1 amo si Ginoong Hesus. Wala na sila si Maria sang bahin dira, kay si Ginoong Hesus amo ang mediator. For there is one God and one mediator between God and men, the man Christ Jesus. For we have not an high priest who cannot be touched with the feelings of our infirmities, but was in all points tempted like as we are, and yet without sin. Let us therefore go unto the throne of grace, that we may find help, that we may find grace and mercy in time of need. These things have I written unto you that believe on the Lord Jesus Christ, that we should not sin. But if any man sins, we have an advocate with the Father, Jesus Christ the righteous. Amo nangara siya sa tuo nga bahin sa trono sa amay. Sufficiente, able, available, approachable ining aton great high priest nga amo si Ginoong Hesus. Busa dira lang kita sa iya maglantaw, magtulok, kay siya liwaton ko able, available, approachable, wala siya sing sala, authentic siya na great high priest. Busa magpalapit kita sa iya. Siya ang magabulig sa aton sa panahon na kita nagakinahanglan sa iya. Kag pangamuyo ikaw nga hatagan ikaw sang bugay sang Dios, agud nga sa panahon nga may mga tentasyon hindi ka mahulog, hindi ka maghimo sang pagpakasala. Pangayo ka sa Dios ang kaluoy sa panahon nga ikaw makasala. Ang Ginoo magapugong sang iya nga silot, sang iya nga paghanot, sa iya pagdisiplina sa iyo. So salamat. We have a sufficient, strong, able mediator, intercessor, great high priest, and advocate, the Lord Jesus Christ. Therefore, let us focus on Him.
Diyos nga blan, madamo gid nga salamat sa imong pulong. Tudloy kami nga pangabay, magpangayo, maghulat, magsandig, magsalig, kag magsalig sa imo. Kay kami mga maluya na mga kanakan sang Dios. Ang ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Okay, Nairel, salamat sa imo nga pag-replay sini dira sa istasyonan sa Hinubaan. Dira sa San Jose Sipalay, Pastor Riniel Valdez, Pastor Johnny Dayuno, Pastor Silverio Catanos sa Mulubulo, Pastor Alden Abilio sa Tapi, Pastor Arnel Midis dira sa Bantayan B, Pastor Willie Iscanlar sa Dahan Banwa, Bangkalan City, kag Pastor Juniper Arnibal dira sa Kamingawan, Bangkalan City. Ang Diyos magpakamayo sa aton nga tanan. Madamo gid nga salamat.